Nagpasaka sa reklamo ang Kampo sa 22 anyos nga boksidor nga si Eman Bacosa Pacquiao sa Games and Amusement Board batok kay Rodelyn Perez kag kay Gerald Tomeldan. Si Perez ang gideklarang daog sa match ni kay Eman sa ginbatigan nga Philippine Boxing Federation Lightweight Championship sa Hunyo 21 sa din si Tomeldan ang nagserbing referee. Sa ginfile nga kaso ni Joanna Rose Bacosa Dino ang Iloy kag manager ni Eman, iyagin pahayag nga hindi insakto nangin rabbit punches ni Perez sa iya anak bangod sa ini ka delikado nga estratehiya. Ang rabbit punch among ginapahayag nga illegal and highly dangerous punch bangod ini ang nag-atake sa likod sang ulo sa isa ka boxer. Sunod kay Dino iyagin na hibaluan nga natural lang nga mayara sang rabbit punch kung nagainit ng tensyon sa isa ka match apang kung makapila na ini ka beses nga liwat-liwaton sa isa ka boxer matawag na ini nga negligence matapos wala gintawag sang referee ang tensyon sa mga boksidor. Samtang nagsabat naman si Perez kag nagsiling nga hindi na dapat magpartisipar sa boxing ang mga tawo nga hindi makabaton sa ilang kapierdihan.